Lista, no? Yan naman kita lingaw naman sa inyo lagi sa mga pinaumalingon ng mga composition para inising yung tanan. Wala lang aray ni intro, tahanay na lang ni kaya medyo pag kita sa oras. Kaya pasensya agad ka mo, no? Dahil matuod nga daw gusto prepare kita sang paano sang trangkaso o komputaro. Pero okay lang sa gyapon, at least nakadulong ko sa inyo. Siyempre wala kita maka-vlog, wala kita maka-program sa itong isa ka Domingo, no? Kaya medyo mas kung sa kong ibigay. Pasensya agad ka mo, no? Kung medyo ginagpataro kita tungod sang klima sa Subong, wala pa tayong ulan-ulan, no? Hindi gid malikawan, no? Nga mabasa kita sa talithi. Abiguan niya na hindi mapuprogram mo, no? Pero sa Subong, okay naman na. Medyo nga daw wala pa tayong hingo-hingo, ta? At least makadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambahanon sa pulong ng mga Ilonggo. Okay na, yaring li. Unang-una na ito na yung bukada para sa inyo na yung ambahanon na nagagawin. Sige lang. Dumaan ko na karoon, umabot lang ng paggambal ko sa kaya title. Nagkaanipid lamang
daso-daso sa pagkulang na kilala. Kay hindi lamang makahibalumag ang hili ko, ang ibang gahili ko sa sobrang na problema. Tanong kong lamang sa atong pagtinuha sa handong na malangkot ang tuktok sang himaya. Takpan kong ng kalipay namunga sang pagdagha. Mag-aanigid lamang, mag-aanigid lamang sa masunog na lupa. Sombrero dalaga, kapatid na maghalong sa pagnubya-nubyo na imbisin matarong. Kaysa likod ni kalipay si kasakit na kahugmong. Nagahulat lang sang pinto, nagahulat lang sang pinto kung saan kasong halaman. Nagahulat lang sang pinto, nagahulat lang sang pinto kung saan kasong halaman. Okay, no? Awan niya to. Ang una-una na itong nambahan ng nadulog sa inyo. Ripat Pinas ang yung title. Ang ko palang madumduman, no? Ang yes ng tibulo, no? Dapat maghalo, no? Asya kumana ya. Pasensya ka mo kaya medyo hindi ba yung wala kong subong, no? Mahid to sa ilong ta, no? Yari pagid, no? Bilang pagpapahid, no? Sa mga aton ng mga biyanan, hindi ang bahanon na nagatipulo hampak sa luma. Mga mata naligalisa, galit kung pa sa mga tinuga, nagkasalimuan, nag-aalipat sa ang hampak sang gugma. Matungkad, higit mabalibaran kung sino magbatya. Ari utimawa, galuhod nagahangad, ilaga pang kabuhi, kaharian marita. May katumanan ang dalik sang gugma, dukhang gagalipay, punusin ka sa
Mapatpat ang likod ukong mga problema kanang katingin kay malayaraya kapawa sa langit dalumang makita kung ang kapaslawan ang galit magdagdag katamis kalipay kasadya matulad na makapuhi magulak sa duta ang pagkatulalay pulosing kahulugan hanggang nagdagya ginatuyang tuyan tunog sang gitara matahong pamatian sa kakahigugma nalinghang turawan ang pagkatulalay pulosing kahulugan Tuhan nalagbagya kinatuyang tuyan tunog sang gitara matahong pamatian sa kakahigugma nalinghang turawan tunog sang gitara matahong pamatian sa kakahigugma nanginghang turawan Okay, no? Muna ang ambanon ng nagatulo ang hampak sang guma, no? Para gid sa inyo na tanan, no? Labi na gid, no? Naman. Daw hindi masambot ba? Para gid ina sa atong mga paano sa atong mga viewer, no? Mga naga kuan diri sa aton, naga-support diri sa aton. Labi na gid, no? Sa dira sa ibang mga lugar, no? Sa Florida sa kay Ma'am Miririca Barriera sa Florida, subong man sa kay Ma'am Emilyn Pedregosa, no? Kaya sa New York, no? Sa iya uton nga si Ma'am Mafi na Pedregosa andaya, no? Subong man sa kaya ang guguita, no? Mayong tulang sa inyo na tulungan sa kaya Ma'am Health Chances na yara sa Hong Kong, no? Ilabi na gid sa kay Ma'am Dima Moniba na yara sa Singapore, no? Kaga isa sang leader sang old but gold friends, no? Nga iya ilang gintukod na di naga-support sila sa aton diri sa atong channel, no? Kamo man sa page, no? Kaya labi na gid, no? Sa aton tinalangga gid nga naga-support gid sa aton ay happy, no? Happy birthday Langli, no? Sa kay Coco Edward Rivera na advance, no? Happy birthday, no? Sa iya birthday dira para sa buwas nga adlaw, no? Pizza ulo, no? To happy birthday gid sa inyo. Antes naman kita na yung padayon, yari anay naman ang pila ka mga shout out gikan sa atong kauturan kahit sulatar mga na isang silindro. Shoutout sa 98 nga nagalantaw subong nagahimo nga 116. Happy watching sa inyo tanan kaglihog share pagid sa aton live para duro viewer. Bisan katulo lang ang chip on sang manug kantata de. Talaga ano ang atong
ano no, nga pamatyag, okay lang sa gapon para gid sa inyo, no, nga kalingawan dira sa Guam, no. Labi na gid no sa atong gali nga mga nagakuan subong no, ari gali no, nadumduman ko, dalagani way malipat ba. Dindumduman. Nga ari na din sila gapon, no. Ari na din sila gapon no, nag-visit sila diri sa ato no, kaya halin pa kuno ni sang gamay siya no, kuan gid siya sa atong mga ambahanon ng mga Ilonggo no. Ini sila taga Uto no, dira si kuan no si Sir Bernie Carducci no, sang PMG Builders no. Kaga sakaya Yan Carducci no, nga isa Iski Federation President no sang Uton no, Banwa no. Kag subuman sakaya Argil no? Taton no, dira sa Uton man no, kag sakay labi na gid sa pinalanggaan nila nga mayor no, sakay Mayor Sofronio Pusen no, mayor mayong utulang dira sino no, ang panamyaw gid no, halin sa kay Tuto no, kon sa kay Sir Bernie Carducci no, nga ari di kagapo. Okay? Shout out sa kay Sheka Ariola, hambal na, wow, galing ni Lolo. Hello, good morning tatay pirot watching. Subscribe Hambal lang. ni Eli Barrios LMT. Pa-request watching from Mandaluyong, ano request yan eh? Ay, ano po yung request nyo? Why na ano ka, kung ano ang spell? Ano spell request? Shoutout sa kay Trying Hard, happy watching. Kag shoutout sa inyo sa mga nagalanta 154. Lihog pag-share sa aton live. Bahala na ang buwas ko no. Subscribe na lang. Oh, bahala na ang buwas ko. Para kung mga lantaw yung mga mo, subscribe na lang para mga pananggit sa inyong alagad. No? Amugin lang na ang mabuling dato na mapangayo ko sa inyo. No? Ang inyong pag-subscribe, no? Pag-share no? Sa inyong mga kakilala na mga lantaw sa aton para na may hindi mo kita mahuya sa kay Google. No? Okay, no? Kaya ginapangabay gid ini nga ambahanon, dili, no? Ang ambahanon nga ginapangabay nga tigulo bahala na ang buwas. Sa higad sang baybay sa pumusang umagituhin ko ka. Ang hinti kong magkatinaging baton, walay duha-duha kagsagtuna.
lamang pag-iulam mo. Magdalhan mo ron na tumakasyahan. Pagsampay bayo, salya kupay lang nga, salya mahalong ngayon. Mahakipat siya puso't mapasa, pilasang imo pag-luwi. Pagkampalas kalipay din panggas, buha ang patubas, unano ang paglasang nagdipa, taas mahala na ang buwas. Makibat yakong supra pa sa pilasang imo pagluwi. Pagkampalas kalipay din panggas, buha ang patubas, unanong ang paglasang magdimataas, bahala na ang buwas. Okay, no? Pero ano, ang pangabay mo, nga nagatulo, bahala na ang buwas, bahala naman ang akong kwirtas nga nabugto. Kaya, buhay pagtunga-tunga kan kung sa bahala ng buwas na bugto ng atong nga kwirtas, no? Okay, sige lang, alang-alang ko ni yung tatang, muro man tinira lang ninyo, sana kulang ang buwan sa atong gitar, no? At least, madulot ko sa inyo gyapon ang inyo ginapangabay, no? Okay, no? Ito, no? Bisan kulang ang kundas, sige lang, hindi kita na maguntat, wala tayo guntat, no? Bisan kulang. Ano? Para ang ambanon na nagapigulo, igadulot ko.
akong nahandog. Pintos lang sang katulog, subong sang adlaw sa silangan. Nagtinula pasanggal ko, apang may kahigayunan pa. Nakita ang magmalipay ko, may kahigayunan pa. Na malambot ang mga handog, ikadulot ko sa imo. Paghigong mamatay mo puso, agod liwat nga magpalit. Pagpalang ka mo sa hapon, mapintas ka galing. Katising mahinang panahon, malupit ka galing. Sintang puso ang masanag ko nga handog. Pintos lang sang katulog, subong sang adlaw sa silangan. Nagtinula pang sanggal ko, apang may kahigayunan pa. Nakita ang magmalipayo, may kahigayunan pa. Nga malambot ko ang mga handog, ikadulot ko sa imo. Paghigog ang mapaino puso, agod liwat nga magbalik. Pagpalang ka mo sa akin, agod liwat nga magbalik. Pagpalangga mo sa akin. Okay, no? Ang uyot to, no? Ang indulot naman natin sa inyo, luwas sa inyo maging pangabay, no? No? Mugin lang para sa ito kay Edward Rivera nga magasilibra sa mga birthday para buwas, no? Pizza ulo, no? Hindi lang kumupirmira ko niya paano? Dahil sanglit kay birthday niya, no? Ngayara siya buong sa Canada, no? Happy birthday. Happy birthday lang sa inyo. Advance happy birthday para sa inyo. Sa inyo sa Canada, no? Po sa inyo mga kapamilya. Okay, at least naman nakikita mo padayon, maano naman kita na. Kaya dumasako kita nga pwede na proposal base makita mo hindi amo nagatulo sa ilong. Hambal ka na trying hard malay ano man tatay pero tula pag gani ka kanta nagahibi na. Shout out lang dyan sa inyo sa mga taga Batangas happy watching. Amo na ginakuan sa aton sang kahigayunan te ano wes ilang anay. Taga asa mo idol hambal ni 1115 Rodiza Negranza taga Iloilo kami sir.
Ito yun. Mga ano guro? Asa mo idol. Subhano guro. Ate Asa si Pano eh. Shout out sa kay G4 Mix Vlog. Happy watching. Pinerna sa Cebu. Shout out po ta pero permi ko gapmati sa imuhara na kada Domingo. Ambal na. I thank you kid. Kag shout out kay Pinoy Ventures. Happy watching. Shout out galantaw sa gali sa may Dubai. Happy watching lang sa inyo. Sa Dubai si Pinoy Ventures. Shout out sa padayon nga nagalantaw subong sa 147 nga nagalantaw. Happy watching. Happy watching video to nagkaran. Okay. Kung may pa mo subscribe na lang, no? Para nga magpananan sa inyong alagad, no? Kag sa gusto magpa-shout out kag mag-request, comment lang. Kag shout out sa kay si Michael Salinas may yung adlaw siya bang gitara kada kabi sa Bumbo Radio sang una. Oo sir siya na. Ate ay alam nyo, kasi siyempre hindi mo nakalipod sa inyo nga napantugan kita nga patay na, no? At least ng mga record natin sa una na gina-vlog lang sa iba, no? Kung nakuha na itong kag-i-vlog rin sa atong channel, no? Magtupa na nga isa naman kita ka copyright, no? Wala namang Virgilio Pitzilier nga na atong gina nga pangalan na matuturo, no? Pero kung search ninyo, magkakahon away, tumatian mga rin Virgilio Pitzilier channel, no? Mga sa sa sining sa sining kauna pada sa ilang channel, no? Ulihin lang kita, no? Matutuon masisinod amo ini ang inyong atubang, no? Ang mga record nato na sang una 1978, no? Dito sa Manila ang pang-record nato amo na ang ilang ginhimo nga content, no, sa ilang pero wala ako nagkakuan sa siling matatanda. Mabuhayo ko gaya ko sa ilang sa bulig, no? Ang inyo lagad nagapangayo ko sa bulig, no? Ang ilang mga pwede nila pwede ihat, no? Nga magalantaw man diri sa atong live, no? Kay iniya live kit, no? Wala nang kaso na mas manami pero ginalantaw ninyo, no, ang atong mga records ang una, pero hindi ba ninyo pagkalinti ang inyong lagad sa personal area pansubok, no? Amo na ang mga pangayo naton nga bulig sa aton nga mga kauturan nga nag-vlog sa aton mga sa aton mga ambahan. Sige lang ninyo ang inyo. Ako nag-pansin ninyo. So at least ang napangayo ko lang, bulig-buligin man ninyo ko magdamo man ang aton nga subscriber, no? Dito sa aton channel. Kahit daw mahina ginang pag ginahugot kita ni Google, no? Sa iyang ginag-list sa aton kay simple mahinay man ang pagdamo sa aton nga mga subscriber, no? Ang nagalantaw subo kasi kung may pagkamo subscribe lang kung mahimo. Okay, no? Bisan matuod, no? Na ini nga mga no? Gitara naton kulang bingaw, no? Bingaw sige sa ukil kung sa mga uno lang nagpan galing tres na gid amo ang nagpan ang nabugto, no? Kung ipasa sini hindi na sila mag-gitara, no? Pero aton sigihon ang bisan sa resultado sa atong sa inyo nga pamatinaan, sigihon ko na lang alang-alang kung nga taton ko kay uho, no? Kay karon magdugayan kita ayawan na magkukulang. Yari, no? Ang pinapakabay nga mahanon nga nagatitulo kanugod. Magno yang at iligat dayo
ambanon nga atong gindulot sa inyo, mga artikulo, no? Kanugon. Ina nga mga ambanon, isang una pa natin ng mga timpang record, no? Isang 1978, no? Ginadulot nato na sa inyo sa subong, paagi na lang sa gitara, hindi na paagi sa recording, no? Para, no? Namangin live kit sa inyo nga pananawa, no? Kadula mo namon signal di gani no. Kadula mo sa signal da. Okay no, kaya ito no, ang paanong 1978 no, yari naman, igulot natin sa inyo, yung isa kang bahanon nga sa subong lang natin ginya balay-balay, ini nga ang bahanon. Yari ang panon nga nag-artikulo, Madlit isang pala.
no? Amuyang tunog ang nag-artikulo badlit sang palan pag-ura to nila naging pang-diyon no? Basi kung magluyagan yung lang, pwede makamuka comment o kung maka-request sa ginagawa mga banon. Okay, antes na makita na po na yun, yari naman na yung pila mga shoutout gikan sa atong mga kauturan. Antes kita naman mag-tukar sa silindro. Ma-request ko no si J Formex Vlog kang mabugnaw ang talon. Okay. Paborito ko na ni Mama na karayahan nun. Shoutout sa kay Barrios Castilla. Happy watching. Shoutout sa kay NFC official Nick watching sa may Hong Kong Subong. Happy watching na dyan. Shoutout sa kay Merx. Thank you sa kay Ma'am NFC official sa gapritla ko gi. Sa send sang dollar. Thank you gid. May inog pang kapi-kapi na si tatay. Thank you kita. Inyo na yak kabubuton no. Una no, hugot sa tagipusoon ginabato na to nila no. Kay sanglit kay hugot man sa tagipusoon ninyo gina quantity sa ton no. Ina support. Shout out sa mga taga Kabatuan, hambal ni Merx. Okay na. Natulolo na si Ponsang manog kantata diya. Pasensya lang mo. Gamay nga bulig. Hambal. Okay na may pang kape-kape na si tatay Okay no, kaya bali duwad lang kakanta no. Kaya daw na makutani no, galing kayo hindi ko kwanta katunog sa gitara ta no. Kaya siyempre kulang no. Babatyagan nyo man daw may kulang no sa iyang tulong. Ano tong request why? No? Para og talon. Mabugnaw ang talon no. Okay no, upod sa sining ang panon nga nagtikulo mabugnaw ang talon no. Ginahalad na naton ini nga ang panon dira sa kay Ma'am Remy Centenares dira sa barangay Patong-Patong Aniway no. Kay balaan nyo sa pagkamatulod amo ini no ang bahanon no nga ginapaka paliali ni Ma'am Remy Centenares silinga bisan ano kanami sa mga ampahanon mo nga ginpangimo sa subong mga bago pero hindi ko gid pagi anak ko naman silinga ko pati ang akon gid nga ginapang mabugnaw ang talon kaya mo ina no first impression gid ako rin sa dalaga ko pag recording mo sa sinanga pahanon hasta lang nagmaestra siya no sa Bagong hasta sang nagprinsipal siya sa Subong yara sa Subong sa wheelchair no kaya maayo man nga sama maayo nga palan no di maayo ang gyapon Subong ang iyang tangan bisan hindi siya makatindog no at least mapasama ko ano pwede na galing sa Subong makatulog tindog no na magkalaton sa bangko no sa una na primero na mga kilalahay hindi gina siya kabangon sa iyang wheelchair no sa Subong makatidog na kung magkapuro pang alubaybay no paagi na sa hindi naton pagsugi na ay base kung maano dire ay kasi hindi pidibla dire sa atong channel no okay no yari dali lang anay mga tsiko. Okay, yari ang paanoon nga nagatigulo, mabugnaw ang talon. Mabugnaw ang talon, oras kahapon na ang silaksang upang pilikita ko ang dahon sang kahoy kung huyok-huyok ko binabilang ko lang sa mukha langit ang daman ay
magdisgusto. Ikaw mang ikaw mangin ako, ako mangin mo. Magtahuman kami ang balay nga may tinagong bulag na magkawili. Ako ang nagsulat, pinpadala ko diri. Lupad ka na, tapil na sunod sa katang ko'y pangkutan, katang ko'y pangkutan. Unang akong sulat, di mo nga napato. Bukay na nga adlaw, pinulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya. Umabot sa ako. Okay, no? Uyat to, no? Hindi pakabaigid lang. Paano na nagatigulo mabugnaw, no? Ang talon, no? Okay, yari, no? Bilang pangatapusan natin ng panong dulot sa inyo. Para gid sa inyo, kung sa aton gid nga manluluwas o kung manlulubos. No? Hindi ang pahanong na nagatigulo Biblia.
kinahanglanon bigya lang ang instrumento na matuloy-tuloy padulong kay Kristo. Diyos ang laking kapanan, siya ang amay nga balaan tagtugas ang tanan bisang ano pangaliyon Biblia ang kinahanglanon Biblia lang ang instrumento na matuloy-tuloy padulong kay Kristo. Ihantupi lamang sa memorya magpasakit permisang Biblia ihantupi lamang sa memorya magbasakit permisang Biblia. Okay, no? At least, no? Nagkwanta na gitma, no? Kabay pa, no? Kabay. Gagabay pa. Ang nakuha kami, no? Lipay mo mo sa sinigang itong ginawa, no? At least, no? Kaya kapin pa na may trouble ang atong gitara. Yeah. Okay naman lang na siguro, no? Bisan matuod nga. Bawi lang next Sunday ah. Pa naman, no? Kaya diri na nakita kutob kagama yung tulong sa inyo tanan-tanan, no? Kag malipayon lang nga pagka sa inyo nga mga paano sa inyo mga hilikoton, no? Madamo salamat kag mayong tulong sa inyo tanan-tanan. Bye.